Ngalan sa 29 anyos nga babae nga taga Binalbagan gingamit sa magpakasal sa Hapon nga hindi maniya kilala. Sa Irene Pedrezo may nagarat sa mga balita. Nakita na ko na nila, na-detect nila sa Marco nga kasado ko na sa Hapon. Wala na dayon ang kasal sa 29 anyos nga si Jeline Guedoros ng Binalbagan, Negros Occidental sa December 2023. Ini matapos natukiban nga kasal lagali siya sa iban nga lalaki. Ang pinaka-espesyal nga adlaw kuntani para kay Jeline kag sang iya kagugma napuno sang palamang kutanon. Nakibot ko nga nakatrahe ti Buda, nakamaham kag nagpalapit isa sa local civil registered kaging pakita sa mon ang isa kasi no ma'am kasal ko na sa isa kahapon. Void bito yung ang kasal. Nakasaad sa dokumento nga kasal na si Jeline sa Hapon nga si Kenji Matsuda sa Bulacan sang 2018. Wala ko yung kagi pakasal kung the first time ko niya nga dapat ikasal kag akong na nakibot ma'am kag ginabalan niya ko nga ako no wala akong prangka nga kasal ko kuno. Sa ila pagpakigangot sa PSA, naibaluan nga na biktima sa identity theft si Jeline. Kung sa iyo ron, ang hindi lang sa certificate of marriages, ang iyang document ginusar or ang iyang identity ginusar, mismo ang pagkuha pagid sang pasaporte. Somebody nga nakakilala, kalabanan sila, nakakilala sa ila. Usually, hindi lang gani nga nakakilala. Bala may ara, gid siya may ginakaptan. Kung isa mo siya kadaho sa bala sa mga dokumento like ang certificate of live birth sa katawo. Madamo na sang pareho sini nga kaso nga na-record ang PSA. Kalabanan foreigner ang imbolbado. Kung mga sawa sila sang isa ka Pilipina, nagagamay na ang balayran nila. So ang tendency na ginapangitaan na medyos, ini siya nga case, both identity theft nga case, mga foreigners ang involved. Magabulig ang PSA sa tagreklamo pinaagi sa paghatag sang certified true copy sa marriage certificate kag sa paggiya sa biktima sa paghimo sa affidavit of denial. Sarang pasakaan sang reklamo nga paglapas sa Cybercrime Prevention Act of 2012 ang tawo sa likod sa identity theft. Now, sinodra sa pamilya niya ang ara subong sa abroad nga ginasuspitsuhan niya nagamit sa iyang ngalan. Be sure kita kung sino ginatagan nato sa mga importante nga dokumento. Upod kay Herald Ekang, Irene Pedrezo ang naga.